Abyan, welcome gid sa aton nga palatuntunan, ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ako si Pastor Epafras Acar, karon pastor diri sa Bais City Fellowship Baptist Church, kag didto man sa Dumaguete, ang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church, nga nagatipon kag nagasimba sa Ginoo dira sa Elena 2 Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Amon kamo nga ginaagda sa pagpakig-upod sa amon sa amo nga activity kag panimbahon, pagdayaw kag paghimaya sa Dios. Kada alas 5 sa hapon, tubtob alas 7 sang gab-i, kada Domingo. Liwaton ko, Elena 2 Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Karon sa aton nga pagpamalandong sining bersikulo sa 1 Corinthians chapter 15, verse 58, aton karon pamalandungan inang pundasyon kag ang kusog sang mga Kristohanon sa nagahulat, nagapaabot, kag nagaalagad sila sa aton Ginoo. Kinahanglan may ginatuwag nga firmness and stability ang mga Kristohanon. Ikadua, kinahanglan nga sila may foundation kag strength sa ila nga pagpangabuhi kag pag-alagad dira sa Ginoo. Sa Mateo Kapitulo 7, sa tapos nga si Ginoong Hesus nakatudlo kag nakawali sa ginatawag naton Sermon on the Mount, may mga responses ang mga tawo sa iyang gintudlo kag nga ginwali. Duha ka klase sang sabat o kon response nga ginhimo ang mga tawo. Ang una, amo ang response sa pagsikway. Ikadua, ang response sa pagtuman. So, siling diri, inang mga tawo nga nagapamati sang pulong sa Ginoo, daw kaangay lang sila sang tawo nga nagatukod sang balay. Ang una, nagatukod sang iya balay sa balas-balason nga foundation. Busa ang tagsa-tagsa nga nagapamati sining mga pulong kag nagatuman sa ila, ipaangay sa tawong mainandamon nga nagtukod sang iya balay sa ibabaw sang igang. Kag nag-ulan, kag nagbaha, kag naghuyop ang kahanginan, kag nagsampi sadtong balay, kag wala ini mapukan, kay natukod ini sa ibabaw sang igang. So, kinahanglan ang tawo sa nagapamati siya sa pagtudlo ukon pagwali sang pulong sang Dios, kaangay sa sining ginahimo nimo karon. Kag kon imo ini tumanon, daw kaangay lang ikaw sang isa ka tawo nga nagtukod sang iya balay sa isa ka malig-on nga bato. Pero kon imo isikway ang pulong sang Ginoo, kaangay ikaw sang tawo nga nagapamati sining mga pulong kag wala nagatuman sa ila. Ipaangay sa tawong buang-buang nga nagtukod sang iya balay sa ibabaw sang balas, kag nag-ulan, kag nagbaha, kag naghuyop ang kahanginan, kag nagsampi sadtong balay, kag napukan ini, kag dako ang iya nga pagkapukan. Busa, higala, kon ang imo response o kon sabat sa pagtudlo kag pagwali sang pulong sa Ginoo amo ang response sa pagbaton kag sa pagtuman, pagkabuhi kag paghimo sini sa imo nga kabuhi, kaangay ikaw sang isa ka tawo nga nagtukod sang iya balay dira sa bato. So, are you founded? Are you strong sa imo pagkabuhi subong nga mga Kristohanon. There are many weak or soft foundations sa kabuhi. Personality, ha? Ang gahom, ang posisyon, ang pagkabutang, ang dungog, ini mga sandy, balas-balason ini nga mga pundasyon sa pagluntad kag sa pagpangabuhi. Pero may ara nga strong foundation. Ang foundation sang pagkabuhi sang mga Kristohanon amo ini, ang sadsaran sang pulong sang aton Ginoo, the Word of God. Ngaa nga malig-on nga sadsaran ang pulong sa Ginoo? Tungod kay ang pulong sa Ginoo is the inspired Word of God. Gininhawa ining pulong sa Ginoo sang Balaan nga Espiritu. Amo ining pagtudlo sa nagatuon sa pulong sa Ginoo nga the inspiration of the Scriptures. Ang kahulogan sinang inspiration of the Scriptures, indi nga ang writers sining Scriptures amo ang inspired, kundi nga ang pulong mismo amo ang inspired. Ang writings amo ang inspired, indi ang writers. Okay? Busa, ang ilang nasulat, inerrant, walay sayop, infallible, masaligan. Tungod kay ang pulong sa Ginoo, inspired, inerrant, infallible, may authority ini sa imo ug kag sa akon nga kabuhi. So, the first reason that Christians can have the strong foundation and strength sa ila pagkabuhi subong nga mga tumoluo ni Kristo Jesus, amo ang the inspiration of the Scriptures. Number two, the immutability of God. Anong kahulogan sinang immutability of God? Nagakahulogan ina, abyan, sang unchangeability of God. Ina bala nga ang Dios naton wala nagabag-o. Kon aton usisaon, wala siya nagakinahanglan nga magatubo kag maga-improve kag maga-develop, kay siya is already perfect. Can you improve on something or someone who is already perfect? Hindi na nimo kinahanglan nga hilabtan ina. Ining aton Dios, tungod kay siya kumplito na, perfect na, himpit na ni siya. Hindi na naton ini siya pagaliwaton. Oo, si Ginoong Hesus, sang nagkari siya sa kalibutan, subong nga tawo. Siya nangin ginatawag nga fetus sa tiyan ni Maria. Siya ginpanganak, ginbata ni Maria. Nagtubo siya, nahimo siya nga bayong-bayong o teenager, nahimo siya hamtong nga tawo. Hasta nga ang edad niya 33 ka tuig, kag siya naghalad sa iya kabuhi para sa imo kag sa akon. Ang iya pagkatawo nag-improve, abyan, tungod kay siya tawo. Kag amo ina isa sa mga kinaiya sang tawo, nga ang tawo nagatubo. Now, when we talk about the deity o ang pagka-Dios ni Kristo Jesus, wala na siya nagkinahanglan sang improvement. Ginatudlo ina nga He is unchangeable. Ang bersikulo naton sina, abyan, amo ang Hebrews 13:8, "Jesus Christ the same yesterday, today, and forever." Pareho lang siya kahapon, karon, kag sa palabuton. Why? Because He is perfect. Tungod kay ang Dios naton perfect, ang aton ginatindugan nga mga pagtulon-an niya masaligan, strong foundation. Kung nagaduha-duha kita, abyan, sa sinang aton Ginoo kag sa iya gahom, abilidad sa pag-reveal sang mga kamatuoran. Kay ang mga kamatuoran, abyan, nga ginhambal diri sa Balaan Kasulatan, ginatawag ini nga absolute. Absolute. Wala na sang kahigayunan nga magabag-o, kay absolute naman. Isa sa mga absolutes, amo ini, 1 plus 1 is always equals 2. Amo ina abyan ang ilustrasyon sang absoluteness. Hindi pwede nga 1 plus 1 equals 2.5 or 2.2 or 3. No. Amo na gid na, sang kahapon, sang karon, sa karon, kag sa palabuton. Kag si Ginoong Hesus, amo man na siya kahapon, karon, kag sa palabuton. He is immutable, unchangeable. Ang iya mga pagtudlo diri wala nagabag-o. Pagtudlo niya pananglitan nahanungod sa gender sang tawo nga female kag male. Di bala, sa Genesis 1:26 and 27, God created man in His own image, male and female created He them. O, amo ina ang ginahambal sa Balaang Kasulatan. Hindi na naton pagbutangan sang third sex, abyan, nga gina-push sang iban nga mga tawo, nga amo ina ang ila tinindugan kag ila mga prinsipyo, tungod kay wala sila nagapati kag nagatuo sa ginatawag the inspiration of the scriptures. Ang mga pagtulun-an sa Balaan Kasulatan wala nagabag-o. Siguro bag-o nimo nadiskubrihan, pero dugay na na nga nagaluntad o kung naga-exist. So, ang aton foundation, abyan, foundation tungod sa inspiration of the scriptures. Number two, because of the immutability of the sovereign, the immutability or unchangeability of our Savior, the unchangeability of our God. So, nagatindog kita sa iya kamatuoran nga wala sang kabag-uhan. Kag ikatatlo, abyan, amo ini, nagatindog kita sa integrity, tungod sa integrity sa aton Dios. The wholeness of the nature and the personality of our God. May integridad. Ining pulong nga integrity of the bridge, of the concrete of the building. Kung sa aton pa, wala sang ampaw, wala sang bakante, nagsulod gid ang simento sa kang-a sang mga bato o kon sang graba. Wala gid sang hangin, so to speak. May integridad ang haligi, ang pundasyon sang taytay o kon sang building, nga bisan ano kakusog sang linog, sa gihapon magatindog ang amo nga building, tungod kay may integridad ang pundasyon kag ina nga building o kon taytay. Abyan, ang aton Ginoo may integridad. Tungod sina, ang mga tawo nga nagasalig kag nagasandig, nagasalig sa iya, abyan, makatindog nga malig-on, nga may kasiguruhan, kag may paglaom. Amo ini ang kabangdanan, abyan, nga si Pablo nagsiling sa 1 Corinthians 15:58, "Therefore, my beloved brethren, be ye steadfast, steadfast and firm, unmovable, founded and strong. For as much as you know that your labor is not in vain in the Lord." Ang Kristiyanon may fruitfulness, kag makaangkon siya sa ginatawag success o kon kadaugan sa iya pagpangabuhi kag pag-alagad dira sa Ginoo. Amo ini nga mga kamatuoran ang ako nakita, abyan, diri sa 1 Corinthians 15:58, kag ibilin nakon subong mga pamangkot. Are you steadfast and firm? Are you strong and founded? Founded on the scriptures, on the sovereignty of God, and the integrity of the sovereign? And lastly, are you successful and fruitful in your Christian life? Magsiling gani ko, successful, you are doing what God wants you to do. You are living on what God wants you to be sa imo nga espirituhanon nga pagpangabuhi. Kabay pa kuntani ini nga mga pagtulun-an, mga puntos, mga leksyon, magapabilin sa imo panghunahuna, abyan, kag magapanawag sa imo nga tagipusoon, kag imo ipagwa dira sa imo mga binuhatan kag mga proyekto sa imo espirituhanon nga pagpangabuhi. Dios nga balaan, madamo gid nga salamat nga we can find firmness, foundation, and fruitfulness in you. We can be steadfast, strong, and successful because of your grace and guidance upon our lives. Bless our day, keep us from sin, make us channels of blessings to others, and give us the joy that does not depend upon happenings, but on our relationship and fellowship with you. In Jesus' name, amen. Nairil, salamat gid sa imo nga pag-replay sa sini nga aton nga segment karon. Diri ako sa pag-greet sa aton mga abyan, Ma'am Rose Kadilig. Good morning dira sa imo man. Pastor Benjamin Amar, Mister Crayola Man, kamusta? Salamat gid, no, sa imo ginpadala. Pastor Mawilito Bakang, amen, Pastor Dalaygon, ang pulong sa Ginoo. God bless us. Good morning, everyone. Amen. Samuel Tiad, Sandy Kin, good morning, Pastor, watching from Thailand. Yes. Thank you. I'm delighted and elated, Sandy, nga nakatan-aw kag nakapamati ikaw karon sa sining aton segment. Halin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, Bay City, Negros Oriental. Ako si Pastor Epafras Acar, nagapanghinaot o kon naga-wish nga ang imo adlaw karon malipayon kag makahuluganon, ang imo eternidad mahimayaon. Madamo gid nga salamat. Sa lahat ng dako, malinis at mainam,